Isubong sa balay simbahan sa Diyos. Dalayawan kayo ang Diyos sa inyo pasensya para sa pagdadayo sa iya. Kay gituturan kita nga magpangamuyo sa aton Ginoong Hesukristo, antes siya gitugyan sa kamatayon, gani aton dugdumon ng iya gintulo sa aton. Tanan, Sila kay Jesus, sugiri kami ikaw bala ang among ginapaabot o panuhulat pa kami sa iba. Ang bautiso, mahimo makabatyag sa pagduduha sa tunga sa kalisod. Pero gipakita ni Jesus nga siya gitang ginapaabot naton ay nagabulag siya sa mga bulag, nagalakat sa mga piang, naghihimo sa mga sakit, naghimulo sa mga masakit, nagabanhaw sa mga patay, kang nagawali sa maayong balita sa ngayon. Hindaya man ni Jesus si Juan bilang dako nga manag-andam sang iya dalan. Pero matuod nga pagkilala sa Dios pinapahayag sa mga mainubuson ang tagipusoon hindi sa mga nagapakita ng alam. Mas dako man ang responsibilidad sa mga nakakita na sa milagro, pero uha o ginatabunan na kamo sa kabutal. Sumali kamo kay Jesus, hindi siya magbugat, magdala siya ang magagaan sang inyo mga pasanon kag maghatag sa kanilong may di makita sa iban. naambahan mo John Baptist, ano nga ebanghelyo nagatudlog sa akon nga may salig sa Ginoo bisan may mga pamangkot o kung pagduwa-duwa ako. Napakita ni Jesus ang iyang mapagi sa pagbulig kapag ayos ang iban. Akot nga mga sugo mahapos na tumanon kag mamagaan lang ang akot kinapahimo. So, samtang nga ginabasa ko niyang verse na ni, in-apply ko ni dayon sa akon nga personal nga kabuhi. So, tungod nga damo man ko na-learn nga about sa mga Sunday school. Okay. So, sa sining kapitulo sa Biblia, sa kasulatan ni San Mateo, makita ninyo dali, no? Una, na si John the Baptist, no? Nag-doubt siya kung si Kristo nagibandala ang ginapaabot niya kung mahulat pa sila sa ibang tagit o kung may ibang malain pang ginahulat. Nga, Christ naging manang iya ginahulat. Kay tungod, during that time, ano siya sa prisuhan? Kay, balaan niya nga anytime pwede na siya patyon. Okay? So, siguro niya nga natapos ang iya nga misyon. Okay? Tandaan niyo na ha? Siguro ni John the Baptist nga natapos na ang iyang misyon sa pagprepara sa alagyan para sa maabot nga Misaya. So, By Syra, pangamuyo para sa pamilya by Daikon Ellen, pangamuyo para sa nasyon by Glenda, pangamuyo para sa ministeryo sa Diyos kag sa mga kapastoran kag ministro sa Diyos by Julia. Father God, una sa tanan,
Pangayon kami, Lord God, sa kapatawaran nila sa imo, Lord God, sa kulong, sa buhat, at sa pagnauna. Lord, salamat sa sininga at no, na kung sa diin, amay kung ang sa paghatag mo sa among sa isa ka pamilya nga pa'y pagtahod kag handok sa imo. Pag-atipan sa amon kalaadlaw, salamat man sa amon simbahan kag sa oportunidad nga makaalagad sa imo. Na kalamidad na mag-aabot kag tungkol mo ang tagipusoon sa katao na nagasalig kag magtuon simo sabay ko Ginoo pamaayo sa amon sa among pag-uwi kay ikaw man Ginoo ang Dios nga sa diin padayon sa paghalom sa amon ikaw man ang Dios Ginoo nga maghatag sa tanong sa amon kini ang among mga pangamuyo Ginoo imo ini nabatian kag amon ini sining gabi nga nakapadayon kami Ginoo sa pagsimba sa imo. Salamat man sa adlaw-adlaw nga bagong kabuli nga ginapadumdum mo sa amon sa tagsa ka pagbugtaw namon ang imo kaayo. Kabay Ginoo ikaw ilang Dios nga padayon. Amen. Amen. Amen.